Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon, nagabay-abi sa ato na magka-aksyon diri sa Sabado nights. Kapag pangalagad sang inyo palatuntunan aksyon na firing line. Action Firing Line. Karon niya gabi diri kita sa Enero 16 nga presentation tubtob kita sa takna nga alas 9. Action Firing Line. Ako naman aksyon Artay Hupon, checking in mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na via on air kag online. How do you do? Kumusta kamo sa maulanon? Kapag pangalagad diri sa Bacolod sang aksyon na firing line. Action Firing Line. O pulis sa bilog nga probinsya, hindi gid masyado ang pagtupa sang ulan. Pero check karon kay may mga report kitang nga nabaton nga may pila na ka mga lugar nga amat-amat nagataas ang tubig baha. Action Firing Line. Nano inido hindi pa kita kaginhawa bago lang kita ginlabayan ang pila ka mga LGUs diri sa Negros Occidental matapos nga strike 2 no ang pagbaha. Tiaryo kung matuod ni karon tapos lain naman niya nga problema ang ato bangon. Action Firing Line. Dire kita anay sa lagad sa panahon antes ang pinakamapambukas naton nga mga informasyon karon nga gabi. PYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have Action Melvin Fierro gikan sa PDMP for the comprehensive weather forecast. Action Melvin, may gabi. Yes, Action Art, may gabi sa mo kaginaton pinakuling lakat sang panahon Enero 16, tuig 2021. Sa gihapon na padayon nga nag-apekto sa aton ang tail end sang frontal system o conshare line nga nag-apekto man sa nasidlangan niya bahin sang Southern Luzon kag Northeast Monsoon o kunamihan ang nag-apekto man sa pilamang kabahin sang Luzon. So ang Visayas, subong man ang Bicol region, maka-eksperyensya kita sang halos magalumon niya kalangitan kag lapta-lapta sa gyapon nga mga pagulan o kung pagpagilat man kag pagpanaguob nga dulot naman sang telan sang frontal system nga magahimo pagatunaan sa mga pagba o kung pagkatipag man sa duta bangod pa man sa mga kasarangan tubtob sa madamol man nga mga pagulan. Ang Cagayan Valley, Cordillera, administrative region subong man na Aurora kag Quezon mangin magalumon man ang kalangitan nga may mga mahina lang ang mga pagulan nga dulot naman sang amihan. Ang Metro Manila kay Banyabayan sang Luzon, may kasarangan ng panahon, magluwas lamang sa mga isolated ka mga mahina man yung mga pagulan. Ang Mindanao, may kasarangan ng panahon, kag may mga isolated man yung mga pagtupa sa ulan, nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Ang Negros Occidental, lakip na syudad sa Bacolod, sa gihapon maka-experience kita sang halos magalumon niya kalangitan, kag maululanon niya panahon, nga dulot man sang tilen sang frontal system. Kasarangan tubto may paglumadlos nga hangin gikan sa namin na nasilangan. Ang nag-impluwensya sa kabukusan sang probinsya kang karagatan, may kasarangan tubto mabulo-balod. Ang temperatura nato nagsugod kita 25 kang labot kita 30 degrees Celsius. Kang aton nga adlaw nagatunod alas 5:45 kay nakamagabotlak, alas 6:11 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat yung mga gabi. Sir Melvin, i-check ko lang kay sining gabi nakabaton kami mga reports. May mga area sa Northern Negros nga medyo madamol ang ulan. Kag as per report, initially, may mga area kuno daw matamat nagtaas ang tubig baha.
So pa kung base sa ato monitoring action art, padayon na aton nga pag-alerto kapag monitor man, mostly sa northern part sa gyapon sa aton nga probinsya, sa 3rd District. Okay. Kay bangod nga base sa aton nga report, on and off ang mga pagtupa sa nga ulan na halin kaina sa nga aga pakadto sa subong nga gabi. Sos. Pero kabay pa. Nga hindi lang kita hindi lang kita wala na sang sa pag-overflow liwat. Alerto na lang aton mga pumuloyo sa gyapon. Yes, pero ang mga pagbaha sa inyo mga monitoring diin nga mga LGUs ni sa Northern Negros? Super ko lang to nato ang pagdamol-damol ya sa sa ulan kay bisaton nga mga monitoring kag na-record naton area sa Don Salvador, Murcia. Super hindi na daya mga flooded area. O tigi bukid. Ang Talisay sila pagadto na gyapon ibig magaluna amo sa gyapon natong natutukan. Okay. May mga may mga pag-ulan sa gyapon. So far wala pa man report kita na baton nga may ara sa mga overflow o tawag naton nga pag-lapo sa mga tubig. Yes. Ining frontal, ining shoreline nga nakita niyo, more or less sining weekend sige-sige ni siya do ay gidsansa kay duwa lang kadlaw gin patilaw ta sang init so nag-ulan naman. Okay, sa subong aton extended forecast kung taon naton base sa image nga nakita naton niya sa pag-asa naton. Hasta pa 19 subot silingon. Martes. Martes. Okay. Merkules ginalantaw naton nga gamatamat naman may siyaring araw magagwa naman pero sa gyapon may mga part nga mangin magulugalumon kita. Amo Okay. na aton nga expected action art. San Carlos City, why ka mong report na baton to? So far subong wala pa action art. Okay, kay may mga report na nga do medyo nagtaas mga mo. Ate try naton kag Sige. monitor action art. Sige, salamat gid Action Melvin Fierro gikan sa PDMP. Action firing line. Ariglado unahon ta lang na Action Day lang mga numerong ginatag ta sa imo da. May konsumayon na lang unahon tag gilayon para ma-confirm ta ining report nga may area na sa San Carlos City nga may pagtaas ng tubig, no? Ang PDMP kalabanan sinaulihi ang pagpadala sa ila sang information because natural ang mga DRRA mo sa nagkarinlain nga mga LGUs mas ginauna nga magresponder mas ginauna ang pagresponder sa ila sini nga mga residente nga nagakinahanglan sang pag-rescue. Amo ning ganaan nga ti subong padalom ang gabi, amo ning mas delikado gid. No, amo ning balantayan kapin pagid amat-amat nga nagadalom ang gabi. Action firing line. Alas 7:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Hopefully may ara karon sa pinaka-latest kung wagin man sa mayor ang ilalang tong DRRA mo or even ang police or Bureau of Fire Protection para at least may ara kita sang update, no? Ang ginatag ko nga numero Action Day Liogan ni Mayor Rene Gostilo, no, sang San Carlos City para ma-check ta niya kay siling ko amo ning delikado no, nga nagapakadto sa gabi kag mag-igo bala ang pagbaha, no, hindi ka preparar sini kapin pagid kon hamuok ng tulog mo kag amo pagtaas ang tubig igo mo yung matalupangdan inang nagalabot na siligdaan mo. Action firing line. Kaya ang report nga nagsinulod dire may ara sang pagbaha DSB kag San Carlos City. Natikon Vice Mayor karon San Carlos balikan ta lang siya. Unahon tabi si Mayor Markslin kon tuod ni nga may ara sa pagtaas ng tubig baha. Although nga ti bukid ini ang Salvador Benedicto yet may pila ka mga lugar nga nanubuan no kon ara nagaistar nga populasyon sa kilid sang sapa, sa kilid sang suba. Action firing Ang line. isa sa mga balantayan kung nagatayuyon ang pagtupa sa ulan, amo ning mga lugar nga mayara sa nagaistar sa kilid sa magkabungyuran, no, sa mga bukid, kay hindi marayo, nga mayara man sang magaluntad nga mga landslide. Action firing line. Ginpatilaw lang kita duha ka adlaw, no, nga tagiti sang init, puerti ka pa ang kagliwat na naman, nga nagtupa ang madamol nga ulan. Action firing line. Diri sa Metro Bacolod, on and off man ang pagtupa sang ulan, umpisa pa kaina sang aga, nagdulom
Pero ang pagtupa hindi man niya kusog gid. Nagay na hindi mag-amuni way ni tsansa o kung way kabalakan ang Bacolod City, basta mo lang yung sitwasyon no, nga naga-on and off, at least tamat-tamat nga naga-subside iya ang tubig. Kapin pagid sa mga lugar nga mga nanubuan nga usually ginabaha man sa Bacolod kung madamol ang ulan. Action firing line. While nga naga-contact pa kita kung naga-establish ang aton contact sa pila ka mga opisyales na sa probinsya angot sa sining reported na naman nga pagtaas ang tubig ang pila ka madalagko nga balita man nga aton sini tutukan karon nga gabi amo ang ari kon may kwarta na kamo temprano baka mo dapat tugong sa inyo sining mga salakyan no mga salakyan nyo kay ang balita masunod nga simana magapatigayon sang big time price hikes sa kuano sa mga presyo sang gatong presyo sang gatong may big time price hike. Action firing line. Di sobra piso ang i-increase or ipatuman nga pagtaas sa presyo sang gatong. Di kung may salakyan ka, much better nga timprano pa kung may ara ka man lang no, sa ngabansi o kung pundo da mas maayo timprano pa magpatugong sang inyo mga salakyan. Action firing line. Galing kay ano mo na ang plano kagando mo nga magpatugong kung wala ka man wawart. Action firing line. Dini epekto ni sinilang tawon nato no ang mga driver sa madipasay nga salakyan isa ini sang automatic nga maapektuhan bangod ngang ila kuntani dalon pa uli nga income ti makadto pa sa presyo sang gatong nga ila balayran. Action firing line. Kuna masakit-sakit gid ambot nga hindi mapunggan sang gobyerno ni may pandemic na pero diri sa aton may pandemic na ginagyan pa sang mga pagbaha yet ipatuman nationwide niya kung magambal ang mga big time oil companies kamayara sila sang ipatuman nga increase sa petroleum products hindi lang ni sa pinili nga lugar kundi nationwide. Action firing line. Mayara pagani nga iban nga mga lugar nga bisan bag-o lang gin-announce halimbawa dito sa Metro Manila nga may oil price hike ang katingalahan no kung sa tutuod kung analisahon mo hindi pa ni kalabot ang delivery diri sang gatong kay it would take time ay sos mga dalagko yung kumpanya sang langis bisan diri sa aton gasaramihay kaya makon mo na nga temprano pa ya pagkagahon mapatuman man i-increase. Action firing line. Okay, so why giga sa labat no ang si Dr. Kailian lang ara sa aton nga linya. I-check na lang ng iban nga numbers karon na. Online sa firing line. Kaya gina-check naton ini kay may reported ngang area sa San Carlos may pagtaas na sang baha dira sa may area sa Barangay 1. Joining us tonight is Dr. Sifar Gerhard Kailian. Doc, may gabi. Right, no? Ngayong gabi, sa tanang tagpalamati sa Action Radio. Salamat gid Doc, pasensya gid nagbalik gid ko tawag sa imo karon na gabi pero why pagid sang report ang imo kwan dito si DR Rimo San Carlos sir. Actually, ang unang nagpabalo sa akon nga heavy rain ang San Carlos ang si Governor si Dodong no siya nga ang pag-ulan ko na dito is heavy rain. So but niyara kita sang 556 nga advisory coming from the Visayas Mactan radar indicating that there will be moderate to heavy rain showers and lightning and strong winds due to thunderstorms affecting Negros Occidental, no? San Carlos, La Carlota, La Castillana, Padilla, and Murcia. But ang amon, nanawag ko to sa DSB mga 30 minutes ago, wala naman sila sang nagataas ng mga or nagabaha sa barangay, no? Okay. And ang dito sa San Carlos, wala pa dito kami may nabaton na report coming from the DRR. I-check na ito na Action Art, no? I-check na lang ang San Carlos kung ami ara na manggid manutod sila ma-connect. But
as of now, wala pa kita may report na nabasin from Okay. the end sa San Carlos. Sige. So, kung may ara ka sir information, please feel free to inform us so that nga kuan man nato, no, ma-report nato sa aton nga mga ka-action. Salamat gid, no? Yes, salamat mo na aksyonan, no? Kada mayong gabi sa Rentag Palamati sa Action Radio. Action firing line. Wala pa siyang nabaton karon nga report si Dr. Zipar Gerhard Kailian, nag-contact pa siya and perhaps after sa aton sini nga pagtawag, basi kon maka-establish man siya no sang contact dito sa syudad sa San Carlos. May mga report nga may mga area na dito nga wala sang supply sang kuryente o kon brownout. Action firing line. Siyempre, ma-brownout lang gina, no? Amo nang desisyon sa mga electric cooperatives kapin pagid kung nagataas ng tubig baha. Kay delikado, kay kung may mga outlets ang kuryente, nga malabot sang tubig baha, pwede pa nga makahalit ina or may mga individual nga mahalitan. Action firing line. Sige lang kay ginatry naton subong, no? Ang pila ka mga kontak naton sa San Carlos City, agud man nga masugilanon ta, no? At least maka move on kita kag mahibaluan ta kung ano gid kamato dining report nga nagsulod diri sa news center sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Na no ini Dono de Negros permi ang ginaigo sang pag-ulan. Kahapon lang nagpatigayon sang aerial survey ang interagency. In fact, gusto ta may baluan ko nanong recommendation diri sang Office of the Civil Defense right after nga nakita niya kung anong sistema o sitwasyon sa mga nabukid nga bahin sining mga lugar nga naka-experience sang tuman nga pagbaha nga nagresulta sa pagdeklarar sang state of calamity sang 3 ka mga syudad kag isa ka banwa. Action Kung firing ini line. ang San Carlos City, ang Talisay City, Silay City, ang Victoria City kag ang banwa sang Ibi Magalona. Action firing line. At ginatry ta pa nga mag-contact subong kay standby sa ton nga magkakson kay unahon tani nga balita ho. Basi ka karan-karan man to kay si Mayor Rene Gostilo daway paginman way pa si Mayor Rene nagkasawat sa aton sining tawag. Basi kon busy man to siya, no? Ti gusto tani may baruan kung ano kamato din nga informasyon, no? Din dapit ang barangay Wandaaw sa area sang San Carlos City. Basi may mga taga San Carlos kita nga mga listeners nga naga-monitor karon nga gabi, pwede nyo man mapadala ang inyong mensahe pagi sa aton Facebook Live. Sa comment section, padala dira kay para maka-establish kita sang contact sa inyo to confirm sining nagguluwa nga report. Action firing line. Sa later part sa aton sining nga program, aton man istoryahan karon sa mga nagapamangkot kundi nagpagwa sang bag-o nga guidelines. Si Mayor Bing Lunadia ini travel guidelines para sa luyag magbalik diri sa Bacolod dalhin sa Ilisay, returning OFWs, mga returning residents. Atensyon kamo kay paagi sa travel guideline naging pagwa sang lokal nga panguluhan sa Bacolod. Ang travel guidelines may mga requirements dira nga bag-o subong. Ang isa ka sitwasyon nga ti dapat may RT-PCR test na kamo nga result kag kinahanglan di maglapaw 72 hours ini nga resulta. Agud nga pag-abot nyo di sa Bacolod, hindi na kamo pag-swab test kag hindi na pag-ihapit sa mga quarantine facilities. Action firing line. Pero kaina na interview naton si Councilor Cindy Rojas, no, ang chairman sang Committee on Returning Residents. Ti-check na lang na sa bahin naman sang mga OFW, kung magluwas sini may ara pablagi na patuman, no, ang syudad nga magiging bag-o sini nga guidelines para mahimata pamilya nila diri mayara man sang ideya. Action firing line. Pero antes sinitanan ari-aray sa aton sining linya. Online sa firing line. Live dari sa Action Radio Bacolod, the Mayor of San Carlos City. We have Mayor Rene Gostilo. Mayor, mayong gabi si mo, Mayor Gostilo. Si Action Art ay hupon dari sa Action Radio Bacolod, Mayor. Hello, gabi, Action Radio. Salamat gid, Mayor, sa time. Dasigon ko lang, Mayor, kay may mga report din nga nagdangat sa amon. May mga nagtaas na kunong tubig ba da sa lugar mo, San Carlos?
Yes, kay nagulpi ang ulan, pero hindi ni ang paggulpi sa ulan gina except siguro sang hapon pa niya, aga sang hapon kasi gina ulan sa bukid. Okay. So, gulpi ni nagsaka ang tubig, baha. So, natabo, medyo naglapaw siya sa mga creek, no? Okay. So, mga low area, amo na napektuhan sang baha. Oo. So, bangon As far sa city, Yes, Mayor. sa city, may mga excess water, gasulod man sa atong mga karsada. Mhm. Pero why man mayor sa mga preemptive o kon ginpatigayon nga evacuation sa mga residente? May mga area kita nga like Medina, nga gapuyo sa dalom sa bridge, amo na ng pinaka river gid, evacuate na ang mga tao. Okay. Ato na sa Medina Elementary School. Mhm. More or less, ano nga sakop na gani mayor ang sa dalom taytay na nga residente? Ano nga barangay? Barangay Rizal. Barangay Rizal. So, ara na ina nga pamilya, pilak bilog na mayor ang ibutang sa eskwelahan, if you may? Wala ko kalabot pa to, kay gatiyog pa ko subong. Okay. Gina-red alert na namon sa red alert kami Mhm. para to conduct rescue operation sa nga gusto gyud mag-evacuate. Like in Barangay 1, doon sa Sapa, naglapaw man tubig. Mhm. Ang mga gapuyo to sa balay, gusto mag-evacuate, mag-concentrate kami full rescue sa mga pumuluyo to. Okay. So, subong gali ang imo team sa DRRI mo, nag-proceed na to, agud nga magbulig, agud i-transfer ini nga mga pamilya o kon residente. Yes. Mhm. Ginapareport ko na pa-report tanan mga driver sa engineering, driver ta sa mga naka-duty for NSI, makuha na sila, makandak na sila rescue operation. Okay. So, anong oras ni Mayor nagsugod ang instruction mo nga magkandak na sila ka sang rescue operation? Gina pa na sila nag-conduct rescue operation. Gina pa. Pag Okay. report yun nga nagsataas ang tubig, kami dayon na tracto to evacuate the resident. Yes, sir. So, bali, anong oras kin Mayor kaina ang pagtaas, umpisa nga nagtaas ang tubig? Nag-umpisa ni baha, gulpi lang eh. Agulpe? Siguro nag-ulan ni siya around 6:30. Sang gabi? 6 to 6:30. Gulpi na siya nagputog ng ulan. Okay. 5 ka ulan naman gid siya, no? Okay. Ulan so gulpi nga buhos ulan, mga ara na siya 6. Aha. Grabe, within pila lang isa ka oras lang nagdalom din ng tubig. Basi sa bukid, bla Mayor, gaulan tudo, dira sa city, kinado, hindi gin masyado, pero basi naguna sa bukid, bubong tubig? Amo gini ang tubig, halin gini sa bukid. Okay. So, kusog ang ulan sa bukid, kagawin nato na monitor, gulpi lang flash flood ni nagwasin ni. Okay. So subong flow siya sa mga aton nga mga river. Okay. So subong ang plano naton mayon din ang pinaka-safety nga place o kun himuon ni nga evacuation center kung may massive evacuation ginman karon. Hello? Yes, Mayor. Sa subong automatic kila namon, like in the barangay, may evacuation center, kaya halos tanang barangay ta may ara na covered court. Okay. That is our evacuation center. Aside from the covered court, ang atong mga public school will serve also as evacuation center. I see. No, and hopefully, ini nga mga schools, Mayor, kag ini mga covered court, hindi man malabutan isang tubig, kabay pa, hindi na magdalom pa. Kung malabutan man gid sa tubig, second option is eskwelahan kita. Okay. Okay. So, ang mga lugar nga medyo nubo na sa imo, Barangay 1, aside from Barangay 1, anong mga adjacent barangay na Mayor nga daw medyo low-lying areas?
low-lying areas naton, Barangay 1, Barangay 5, Barangay 6, Rizal, amo ni mga low-lying area naton. Okay, okay. So, subong mayor, as we speak, why naman da gabubo todo ang ulan? Hello? Subong mayor, sige pa bubo. Ni kung damol pagyapon ulan na. Why naman ni kaulan. In fact, pasubside na ni ang tubig. Sige, Mayor, good luck sa inyo. Hopefully, hindi na ni magdalom pa. Hindi ko na lang kapagawat to na inong medyo sako kada sa paglibot. Subong salamat, kid Mayor, sang time kag confirmation na ginimo mo karon nga gabi. Salamat, kid. Good night. Good night. Ari na, no, dira San Carlos City, may confirmation na coming from Mayor Rene Gostilo. No, nga may ara sang pagtaas dito sa mga lugar katulad sa Barangay 1 nga area. Action firing line. Di magamo ni kalabanan, kabalo ka amo ning dapat naton bantayan eh. Kakunara ka gani sa mga lugar nga nanubuan ka, hindi ka ginmatag kumpiyansa kay may tendency nga bisan dito sa imo lugar hindi masyado ang pagtupa sa ulan. Sa ibabaw nga porsyon, no, pwede nga magbubo kung nagabunok na tong ulan nga way pa nakalabuot sa inyo dira nga mga areas. Action So firing far, line. Barangay 1, may mga nag-awas na nga tubig sa sapa. Tigi na check pa ni Mayor Subong, pero may mga rescue na recall, ginpatawag niya na ang tanan, nalin sa driver, kag mga rescue o operative sagud mag-check dito sa lugar. No, hindi pagaling katags Mayor kung ano pagid kataas to ang tubig. Subong kay sige ang iya paglibot. Action firing Pero line. aray sa atong nga linya si Action Stephen, no? Agod maghatag sa update ang anong sitwasyon gidito mismo sa lugar. Let's have Action Stephen Presquito. Action Steph. Yes, Action Art, may gabi sa din, grabe direksyon ang sitwasyon sa may Barangay 1 Action Art. Okay. In fact, isa lang ini sa lugar nga sa pagtudo sa ulan nga kalit gid lamang ini Action Art na kagina, naggrabe ang naglapaw ang tubig na diri sa may diri nga may ginobra nga riprap sa sapa nga parte sa St. Vincent Subdivision diri sa may Barangay 1 padulong sa St. John Subdivision nga hasta dito sa may baybay padulong ini Action Art nga sa aton pagkadto diri nakita gid naton nga hasta kita mismo naka-experience nga sa akon pagsunod grabe gid ang kasulog sa tubig ang current, no? Okay. Pagpasunod na gid naton dito nga portion kay since wala pang mga rescuers naton nag-abot hasta na sa akon nga dugan ang tubig. Uy, hasta na sa dugan? Nag-withdraw na lang kami. Nag-withdraw na lang kami Action Art since ang mga panimalay, makita na kon nga ang ilang nga mga salakyan, no? Mga auto, mga washing machine, mga gasol, mga multi-cabs, motor, tanan nagsalom na ini sa tubig. Ang iba na anod. Action Art ang ilang Uy. mga salakyan. Oo. So ang ining mga balay, nga mga manubo, since iban diri hindi man tag two story, no? Pero nagsaka na lang sila sa mga atop sang ila balay Action Art. Okay. Para nga tungod sa gultigid nga pagsaka sang tubig Action Art. Kasi bisan ako naka-experience sa kakusog sa tubig. Ining Action Steph. Yes, Action Art. Ang ginamuno mo ning tagadughan na ni Subong nga kadalumon sa tubig, Barangay 1 halos likop ting tanan nga barangay o may porsyon lang da nga nagdalom nga tagadughan? Ang portion sa pagpasulod lamang diri sa entrance sa Sunart, manabaw lang siya ang tubig. Apang kung pasulod ka nag-going dito pasulod sa may pakadto na sa Barangay Hall, Okay. pakadto na dito sa may seaside, pakadto na sa sining nga mga subdivision nga sa sulod-sulod ang Sunart, dirigid nagtaas ang tubig. But diri sa going sa highway, wala Action Art, hindi mo makita diri ang sitwasyon. Apang kung magsulod ka sa subdivision sini, dito gid sa sulod Action Art, ang tanan gid nga ara sa sulod taas gid ang tubig kayo. Uy. Ay gali. Oo. So ang hindi lang diri nga for yes Action Art. So subong brownout na ang report na mo na baton di daw brownout na kuno sa Barangay 1? Yes, not only Barangay 1 Action Art, but dito sa may Barangay Rizal, kaya ang
ma-proceed ka magani supposed to be ako dito, sir. Kaya ang isa dito ka mga 7 ka panimalay nga dito man nag-star sa may floodway nga may dito nagpa-rescue naman na sila kaya nag-backwit naman sila kay tungod sa nag-grab man ang gulpi man pagtaas pa sa tubig dito kay tungod may sapa man dito nga side. So Okay. amo ini nga may ari man diri sa barangay 6 but wala pa kita sitwasyon dito action art. But ang pinakagrabe amo ining barangay 1 sa karon. Ang Kaya, barangay grabe 1, gid ang Action, pagtaas sa Action tubig. Stephen, ang barangay 1, hindi ko familiar sa San Carlos. Para sa mga nakakadto sa San Carlos, ano gani na daang mga landmark malapit na sa barangay 1? Ito, alin ka diri sa norte nga side, diri sa may entrance gid may Taytay, no? Pasulod ka na diri sa San Carlos. So, ang landmark sa Gua, amo na dang may isa ka gasoline station, no? Nga pikpil ka, gari diri ang eskwelahan sa Santa Rita. Okay. Ang iyangan landmark reaction na art. Mhm. Kag, kung diri ka naman halin sa oriental nga side, Okay. amo man di sa man sa Giapo no sa may DC Cruz Aha. highway ini sa action art pasulod ka diri. Basi magka-live ka na Action Steph karon sa Facebook bala parang Yes. kuwaon lang Kita namon ka Action Art, makita no? namon or hindi kani mga pictures para makita ta. Yes, yes. And May video. oo. May video clips kita action art kag may mga pictures kita so ako Okay. send gila kay so far sa karon wala ko kwan diri Internet. nakakita, no? So kung sa brown out so far action art i-send na to para makita ninyo ang sitwasyon gid sa natabo diri nga pag kusog sang baha nga grabe gid ini action art. So Kaya, may tendency, Mm. anong estimate mo Action Stephen? May tendency nga magtaas pag ini siya o kung ang bulyada sa tubig basi kung mag-aabot na sa taga Dugan basi ang iban ng mga ninubuan pag inilapaw na ni Stawo basi ang kadalumon. Yes, posible dito ang action art. Kaya kung magsulod ka pag gina dito nga side, no, ang mga ginabaha permi nga lugar, ang magini siya action art pagkatod sa seaside. Grabe nga, gamay na na dira action art nga pag taas ng tubig. Kag matimingan nga, kung amo ni oras sa gagabi yun, ga-high tide na action art mo. Oh, may Aha. outlet kini nga sa pa, going ini sa dagat action art. Oy, Oo. ang delikado Ako na- sinigali kung mag-awas karon ng tubig ang magrikta to sa ang mga tao basi anuron ba sa baybay? Yes, ang mga pinakadelikado gid action art. So far karon, hindi pa naton gid mapano kay ang mga rescuers at karon si bago na. Bago na nila ginabot. Puro na inigid padala ni Mayor ang tanan nga mga dump trucks, tanan nga mga ang rescue, fire trucks, tanan nga mga tagas nga mga truck, mga sa Sinda karon ari na di action art. Okay, Ang okay. ipadala na para Aha. i-evacuate ang kaya damo gid dito action nagahilidi na kay ang ilang kabataan na bilin dito. Ang ilang mga kauturan o ginikanan nga mga tigulang. So siling ko namon nga hindi kita na magsulod tungod sa grabe gid ang current sa tubig. Delikado gid kung magsulod ka mo. Sige, so halong sa dira karon, Action Stephen halong ka dira Yes, and oo. from time to time tawagan ka namon because Yes. hindi ni mayugin nga indikasyon. Oo, grabe gid bisan ako dupayan pa ko aksyonan kay gina kay nabulasot ko sa isa ka manol nga ari na sa dugan ko ang tubig. Uy. May laki nakauyat ko sa pader, no? Grabe. Mhm. Nga wala ko kabalo nga may ano gali. So may laki nakapanguyat ko nabasa gid ako kay tagadugan na ako ng tubig. Aha. Oo. So makita mo da kaina may mga tao na ngara sa bubungan sa ilabalay kag nagapangayo Yes, na sang bulig. Sang tabang, oo. Oo, May tabang. mga tigulang pa. So, kami na lang mismo nga, since may radyo, kita communication, si Sir Johnny nga sa CDRI mo, nag-advise. So, gahatag magkita pabati na sa ilang, magkanto sila sa higher ground, higher level, sa ilang talay. Kung pwede, magsaka na lang sa ilang atop. For the sake nga, para lang hindi sila ma-endanger katungod sa current sa tubig nga, dasig na pagsaka action art. Now, sa imo experience kung mudugay ka naman sa San Carlos, daway panginman niya lately sa mga pagbaha nga naglabot na sa barangay 1 nga amo ni kataas? Yes, action art. Sa karon gid lang na ako na experience na mo diri sa nagligad na to nga baha, nagsulod man gid siya. Pero unlike kining taas gid yan, nga grabe gid ayon ang buslog sa tubig action art. Okay. Oo. Subot ang balon mas taas pa ni Subong sa tong nagbaha man sa Victorias. Dungan sa Victorias. Yes, mas taas ni si action art. Uy. Mas taas. Oy. Oo. So halong gid kamo. Kung
makita nimo karon sa akong video ang pagka-picture naton sa mga balay nga pagsulod na ko sa kalye nga dito na kay si Action Brian isa man nagpangayo man sang retabang kay ang ila balay sa iyang asawa diri gid ka parte dito gid Action Art lapit gid sa may sapa ini diri Uy. sa may likod sa timbahan. Ay, Jesus. Oo. So, So- kung nga giningagaw naton nga makuan kag karon sinsili ko Action Dry hindi kita ko pwede makasulod tungod sa grabe gid ang kain kay maanod man ko madala ko sa tubig. Aha, aha. So kay tagadugan na nako ang tubig. Ay, sige, so kay Action Bray, basi kung ang iya misis to, pwede ta matawagan to, rin members Yeah. ang family para mahibaluan ta? Oh yes, ako gani subo ma-proceed naman ako kay sis nag-dry down na wala na nagulan karon Action Art do nagkalma-kalma na. So ari na mga rescuer naton posible ako na sila mabisitahan kag matanaw dito kung ano nang ila sa kay kagina hindi gid pwede nga makapalapit gid kay grabe gid Action Art hindi gid to kasa. Bisa na mga iban nga mga tawo na hadlok gid kay tungod sa kapusog kag dasig sa pagtaas sa tubig. Ini nga tubig nga nagsulod no, sa Barangay 1, lapit ni sila sa sapa? Yes, Action Art, lapit gid. Okay. So, posible. Especially ang residence nila ni Action Brian is right sa piyak lang gila. Amo na natin ang sa Action Art. Ba mo ng balantayan. Gidaw puli nga secure lang sila kag ma-rescue Yeah. tato naglusong na. Yeah, arin na naglusong na mismo ang mga truck nini, mga tagas ini nga mga truck nga ginpadala sa ato si DRMO. Okay. Ang ato nga mga mismo sang local kag tanan halos no ginpadala na diri sa ato local government. Okay. Mga pulis nato na Bureau of Fire Protection, DRMO, even mga 6x ang asyenda ari na diri karon Action Art. Why na sang barangay official or anybody tupad mo na nga pwede ta may istorya? So far, busy si Sergio, bago lagi nag-agi rin ako, kaya nagsulod na sila dito. Okay. Mabalik ko Action Art. Later on, probably, Yes. maka-interview kita. Okay. Oo. Kung ano na ang mga sitwasyon sa ila pagtanaw dito sa sulod na karon. Aha. Kay bago lamang sila nag-abot, no? Oo. Sige. Action Stephen, Okay. i-reserve ang battery. Matawag kami in a short while sa imo for some development Okay. kag update. Okay, sige, Action Art. Okay. Una sa balita, una sa action, ini si Action Stephen Fresquito sa Bacolod, Action Radio. Sa mga late tuners nato ng inyong napamatian, amo ini nagluntad na pagbaha dira sa area sa San Carlos City, flash flood ang sitwasyon. May mga rescue operatives na nga naglusob dira, particular sa Barangay 1. Bangod nga may mga lugar, may mga area nga lapaw na sa dugan and most probably mayara pagid sa mga lugar nga mas taas pagid o lapaw na sa tawo ang kadulumon sang tubig baha. Siling ni Mayor Kaina, tigabi na malang yung gani sa proper sa San Carlos, may siling ni Mayor Gustilo, nagdamo lang ulan, no? Pero galing, way ta kay balubasi dito sa bukid nga porsyon mala, sa San Carlos, kabalo kati kilid bukid mala mo, ang San Carlos, basi dito nagbuo ang ulan mala. Action firing line. Kaya mo na nga ton sini kwanon gid, no? Balantayan sini, hopefully, tanan secure lang, although ang kalabasa ang gamit mo okay lang na iya. Ang importante nga hindi lang ang kabuhi sang tawo madisgrasya. Action firing line. Nano iniman ging gulpiada kita ang laom naton ang ginabantayan kag ginatutukan niya sang PDR na imo naton amo ni siya ang sa area sang kuano sa area sang Victorias, Silay, Talisay, Ibi, Magalona. Pero tuigo kintaon dito naman espiak nga bukid nga porsyon dito sa Northern Negros man gihapon, pero ti San Carlos City naman niya nga linyada ang gintupan sang damol nga ulan. Action firing line. Ay no iniman sige lang i-check tala na karon Action Day la ang taga DSB and the rest sa mga areas amat-amaton talang ni kay base silang hindi lang San Carlos City ang mga may pagbaha. Balikan taman karon si Dr. Kailian base kon mayara man siya sa nakuha na nga mga information, ha? I-detalye ta na karon di ka mo magalinda kay ma-post lang ko for some commercial break. Pagbalik ta i-check taliwat no ang aton mag-contact dira sa Northern Negros, particular na San Carlos City, angot sa nagluntad nga flash flood. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not... Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa
dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:53 na. Aksyon Firing Line. Wala giga sa batya si Mayor Marcelin de la Cruz. Sige lang, itry ta lang sa liwat. Karong balikan ta lang si Aksyon Stephen Goro para maka-update kita to. Kay daw nag-proceed to sa isa pagikalugar. Ang pamilya ni Aksyon Bride dito at tutugali San Carlos man today, no? Hopefully safe lang sila. Kabudlay gid sini. Amo ni bala nga basta maulanon ang tiyempo kag ara ka sa lugar nga nanubuan, may bukid abi malapit sa inyos ni Banwa kag syudad. Medyo halong gid kay ka delikado. Aksyon Firing Line. Sa mga late tuners naton, ang inyo ginapamatian amo ining pagsugpon ta sining flash flood na nagluntad dito sa San Carlos City. Aksyon Firing Line. Kaya na initially ang ginapalayag ni Aksyon Stephen Presquito, may pilag ka mga lugar nga dughan na ang kadalumon sa tubig, entrance pa lang ting sa sulod tumbot basi dalom pagid. Aksyon Firing Line. Balikan ko si Aksyon Stephen Presquito this time agud maki-update sa sining nagluntad nga flash flood sa San Carlos. Aksyon Steph, kumusta naka-transfer ka sa lain nga lugar? Yes, Action Art. No, arin ako diri mismo, gid, sa panimalay mismo nila ni Action Brian. No, pod man sa kay ang ilay ni nga sitwasyon sa ilang balay ni Action Art. Ara ginilo tupad gid sa sapa na kung diri nag-agi ang tubig. Kag ang mismo ang
naguba gid ang ilang nga riprap, no? Kag grabe gali asunod kay mga bato kag balas nga dalagko ang upod sa tubig asunod makita naton. Uy. So may lang kay madasig ang pag-dive down sa tubig sa karon madasig ang pagbaha, madasig man ang pag-ariya sa tubig karon asunod. Okay. So nakita gid naton nga ang mga balas kag bato nga nagupod sa tubig asunod grabe kag dalagko gid kag kadamo. So ang mga kalye mo na nga dasway nga makita man natin ang iban kutob sa mga may mga salakyan, ang iba na anod, no? Iba nga mga tricycle, auto, may na mga pick-up, pero taas-taas, pero mga nagkala kuha na ini. Tungod na nagsunod din sa ilang mga panimalay sa ang tubig. Tungod sa kataas ka din na action art sa aton experiencean. Okay. Dahil pag-umpisa gid, no, nga aton pag-abot, amugid ang pagbuslog sa tubig. So now, makita na natin ang sitwasyon sa tanang mga kanggid rin nga nagkuha na dayo, no? Nag-area gid ng tubig. So bali kainad ra sa ilan ni Action Bray, ang mga ano kadalom ni estimate mo ang sa balay nila mismo ang tubig? Kung makitaan na ito Action Art, no, ang pader bala nila ni, no, kung ang auto ni bala nga gamay lang, no, maabot kita sa windshield, makaabot ang tubig Action Art. Bauti tagahawak mangguli ang kadalumon? Oo, taas kita. Kaya diri nga portion, kag may mga portion nga medyo madalam-dalam sa gisod lang na panggagina nga kanili Action Art. Sa piyak nila sa lugar nila diri ni Action Brian. So taas gid ang tubig nga dito gid ko nakasulod nga nagabot gid sa dugan ko ang tubig. Okay. Oo. So magkasiling kita Action Stephen nga karon nga gabi at least daw dasig lang ang pag-subside ng tubig. Oo, yes. Okay. Kasi nga pagsabsad na pagkaroon na ari naman, no, nagaulan na naman after lahat. So hindi pa ni sigurado kay according sa atong sideran mo ga Sergio Aliñaca sa atong pagkitain na mo diri asunod nga sa bukid sige pa ang ulan. Sige pang ulan, so may tendency ako nga nga buwas na sa bukid sige ang ulan. Okay. Pag ulan naman diri another na naman na siya mabuslog ba naman ang tubig na. So, may danger sa gihapon asunod. Yan ko naman nagabilom sa gihapon gagari nagasugod na naman ang pagulan-ulan. Okay. So may pagkadelikado. So far, according sa asawa ni Action Brian karon nga iya na to safety na mga bata nila and si Ma'am Dre ginakulbaan man kay siyempre ari gid sila mismo sa lugar nga kundi diri gid ang tubig gahalin ako So bali ang may mga pamilya na according si mo Ibaloda nga butang sa daw safety nga lugar kay nga bali mayor kon kinanglanon ni butang sila sa mga evacuation center sa ilohon nga daan sila for their safety. Oo, kung may nga equal evacuation action kasi bigid kay ato na ang mga dalagko nga mga trucks, no? Dala din nila ni Mayor sa CDRMO. So, ang iba na posible evacuate din sila sa Sige. So, halong direction, Steph, at least ang pamilya ni Action Bray, lipay kitang ara na, secure na, kag nakalabot ka na gid sa balay nila, no? Pero, dasig lang nagkulpa ang tubig na subong? Ari pa din tubig sa sunod ng ila panimalay mismo, bisan diri sa garahe nila Action na may tubig. So, posible nga, may hinali. Kaya karoon, nagtudo naman ang ulan, hinali. So, may pagkadelikado sa giyapon na surat ang giyapon diri. Okay. Magari naman, nagtudo na naman ang ulan, no? Aha. Okay. Lain pa kiti brown out, subong da mo? Yes. Okay, bakit kay delikado Action Art once kay on ang suga, ang kurente kay tungod sa may mga outlet sa mga panimalay. That's why nga, pa-power off, pa-shutdown din ang power, kay delikado. Kaya ang mga tao, imposible, makurentihan kita kay may mga outlet. So, tungod sa pagtaas ng tubig, hindi taas din ang tubig pagsunod sa ilang mga balay. Sige. So, from time to time, can indicate lang kung nakapin pa kunara ng CDR mo, kag basi kaduan mo dran pa posible lugar ng gindalaan sa ilang as evacuation center. Please update us to Gadugay Action Step. Okay, yes, Action Art. From time to time, ma-update kita. Okay. Salamat, okay. Kid. Sige, sila. So, ako po sa sitwasyon dito sa Sultan. Salamat, Kid. Action Stephen Presquido. Action Firing Line. Ato na siya, at least nagalabot na sa pamilya sa lugar sang asawa ni Action na Brian Morden, no? Grabe ang tubig gulpiad. Dati mga balas kag bato bulyada gid butang balon flash flag gina ito magamuna. Di man kun balas kag bato yaman sinagana padulho galing sa bukid.
Ang question, ano ang damo kwari das babaw? O, nga nagdinulog na da karon ng mga balas kag batuda. Action firing line. I-check na lang karon do dugay kay ginatry naton na makuha naton maintindihan ang talatapan sang ukon ang pamunuan sa CDR ni Modera San Carlos kay hindi ma-accommodate ang atong tawag kay ti ang gina-intindi nila kag ginasikaso amo ini ang mga residente nga nagakinahanglan nga kadtuan nila anay kag unahon. Action firing line. Balikan ta si Dr. Kailian, may basi kung nakakontak na to siya, kag nano ang plano sini ang team nila bla malupad o kung malupad, makadto man to San Carlos kay the last time pagbaha diya sa may Silay, Talisay and Victorias, baw kami ni Dr. Kailian inupdanay sa Victorias to. Action firing line. Dito kami inupdanay kay temprano pa sila ni Governor Lacson. Proceed na tong team mo kag mag-sit up kamo to sang command center. Action firing line. Tiya mo ng aton siling balantayan kay siling na Action Stephen dasig lang to nag-subside pero nagatupa man gihapon ang ulan. Action firing line. Yolanda Alcagaya Galilgar, good evening, thank you for listening. Araman si Elizabeth Malagagamala, God bless, protect us all against pandemic and natural calamities. Mercy Mirasol Flores, thank you man sa pag-monitor. Ara siya sa Hong Kong. Action firing line. Michael John Season, thank you gid. Ara si Doc. Away siya, ate basi nag-proceed na to sila. Ga-monitor man siya kuno from Metro Villa Subdivision, Valenzuela. Greet ko lang happy birthday si Joyce Salvador of DMC. Happy listening to all Energy Fans Club. Thank you, thank you. Action firing line. Love Castellanes, Josephine Fortaliza, Joy Nulerd, si Joy Drilona. Namayng Gabidra Angela Liarte Gayondato, ara siya sa Banga Tutong Barangay Filisa. Action firing line. Imbong Jocampo, good evening. La dia signal PLDT sa Maaw. Amo ning balantayan ta kay ining mga communications company ni ho. Amo na ning pandam sila ni Presidente Rodrigo Duterte nga improve ang ila sining services. Daw baliskad iya, daw tilawon ka lang nila sang mayo nga internet connection. Why man kwan, no? Why man gapaninguha nga mapa-improve bagid pagkatapos na ng patilawon sa primero nga mga kuano nga mga sinimana sa services sila pagkasunod sinimana wag tang na. Action firing line. Boyster, good evening. Thank you for listening. Ramona Azero. Salamat gid Robert Roma. No kay Jeneline Gonzaga Sarona, Maricel Arevalo Bindol, ma'am, may gabi, Rodura Syoko, Prime Water, 3 days na wala tubig sa Purok Himaya, Alihis. Uy, nanotabo Prime Water. Action firing line. Mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, pagidira sa kay Iderica Fort Mano, OTTG, Christine Taxi, Martin Aliling, Maricel Tuga, sa Carlota, halin kay Lim o Franz Lim Tuga. Action firing line. Idilaos sa Mangabi mana. Ara kuno gyapon sila ni Nana Isabel sa Cane Town, Victorias. Buds Perlado. Tamiyo lang sa Perlado family sang Celine Homes. Buson Perlado may Sunroad Yatko sa Posiet, Russia. Uy, sa din ka sa Russia? Sige. Robert Roma, Rofi Libran, may gabi, Rosalie Villorente. Mapas Tuhaw, Bilin Salaw, Rogelio de la Cruz, salamat, Tabingo Ethel, Maria Teresa de Roque, Romel Haipe, Dennis Richard Tibor Roma. Keep safe lang sa mga taga-norte, tanga mga abyan. Action firing line. Madam Heaven, humalumina, may gabi, Erwin Gonzales, monitor lang sa Maaw, Carla De Leon, Bia Jonathan, si Doc Crispin Hico, monitor to, katamiyaw siya ho. Sige Doc, may gabi, Athea Kim, Eriman sa Morsia, keep safe, Alex Puente Sir, may gabi, halong man sir ha. Action firing line. Araman Rolientes Istoya, kag Alex Monteza, sila nga upod sa Molanon, kamatugnaw,
nga pagpangalagad from hotline to firing line. Ay, niya may lagi wala firing squad. Dabaw, likawan ta na iya, sir. Hindi na ta sinaya. Action Firing Line. December ang 50% discount sa paamag lang tugali sa mga konsumidor. Sa kuan ni presyo sang petroleum products, tanda lang now siguro Sir Art nga ekonomiya sa Pilipinas amat nga nakabawi sa epekto sa pandemic. Kabay patani nga nakabawi. Action Firing Line. Ayos Emma Yanson, Toto Tatan, Jan Acosta, ni Action Art, Banyapunta, salamat gidyan, halongwan. Action Firing Line. Balikan ko lang na karon si Action Stephen no, sa pila naton ka mga updates sa nagluntad nga flash flood dira sa siyudad sa San Carlos. I-check ko lang ni ka-importante man ni si Councilor Israel Salanga kay kaina si Councilor Cindy Rojas na interview ko na mo. Si Action Marlon ara para sulod at iunaon ko lang guro si Action Marlon ay kaya basi magsunggod siya lang agin pabilin ta siya. Isailuan ko lang si Action Marlon anti si Councilor Israel Salanga. Unahon ko si Action Marlon kag karon atensyon kamo sa mga OFW kay kaina sa mga LSI oy required na bala kamo nga mag bit-bit sa ginatawag nga RT-PCR test negative result sina halin sa point of origin o kon sa inyo ginhalinan nga lugar na kag away siya naglakat na siguro kag ang himuon sini pag abot ng di si Bacolod, way na kamoy akwan. No, way na problema, hindi na kamo way na problema nga i-swab kamo, kagyapit sa quarantine facilities, rikta na lang kamo girayon. Sa inyo puluyan, kag mag-undergo sa ginatawag nga 10 days home quarantine. That is mandatory. Now, magulang siya kuno kasakay, diba siya lang alang sa toy? Si Councilor Ising na lang aksondel kaya bago siya kasakay. Now, ang hibaloon to naman, kay kung sa ilisay, ti amo na mga regulasyon sumong, ang iyasang OFW, ang OFW nga daan, number 1, dito sa Manila, na lang ni sila mo, may mga swab test na daan sa ila sa Manila. Before pa man sila papulion dire, kag after magwa ang result nila, amo na pagpapulion. Tialin na sa airport, ni garikta naman sila puli, sila balay mo. Pero siling kainan ni Councilor Cindy Rojas, siling nga may ara, gidagaling pilabla ka, mga persona nga naga-sneak in, nagalusot, bala, tingwa, nga magkapauli sila lugar, coming from other provinces, Ilisay, returning residents, nga nagatingwa nga magpalusot o pagkalusot nila dire may lang kay mga barangay active man nga nagamonitor gina-report ini sila budlay magamunay. Action Firing Line. Sa iluwanta naman si Councilor Israel Ising Salanga ang chairman committee naman ni siya para sa mga action team committee chairman sa action team on returning OFW, no? Amo ni sila ang nagatutok naman parti sa OFW. Si alin pa sa nguna, budlayan nga na sila ang coordination, budlay na from national. Pero subong niya obligar sila ni Councilor Ising, amot check ko kung nagasugat mangyapon ng city niya sa mga OFW. Online sa Firing Line. Councilor, maing gabi sa imo, sir. Happy New Year. Bisan dugay na, pero importante, first ko nga dang interview sa imo sa 2021, no? Councilor? Ay, way siya kasulod. Alas 8, Councilor? Action Art, maing gabi ba? Sorry, ginway dahil makasulod. Siling ko mga tamiyaw lang ko si imo, Happy New Year, bisan dugay na. Kaya daw ay ko tamiyaw si imo first kuning interview. Happy New Year, Action Art. Sino mga tagpalamate. Happy New Year. Naging agaw ko tawag si imo. Kaya ina si Councilor Cindy, although may ara na ko initial nga kuha siya partiya sa LSI, no? Siningin bago kagining executive order niya papanaog na mayor para mag-survey bilang guidelines, no? Ining travel guidelines
for apor, OFW, kag iban pagid nga sektor. Sir, sa OFW, anong latest sini? May mga ginbag-o under sa executive order ni Mayor? Action Arts, baliwa ay kita ka may ginbag-o. Ang may ginbag-o, si national actually. Kaya lang kita sa buong 20 identified countries nga may strain, though may si COVID strain bala, history. So, kita diri as Bacolod, why taya, same kita yung procedure. Pero para for the benefit sa atong mga tagpalamati, una-una na yung OFW nga OWA members, no, nga top 20 nga countries nga may strain. Action Arts? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Ang top 20 nga countries, i-check lang palihog sa mga OFW nga pamati, subong sa Google, alam mo na da, i-declare sa DOH, no? Sa World Health Organization. Ang ilang ngayon mo, upon arrival sa NAIA, kadto da yun sa OWA Help Desk. Okay. Pag-abot sa OWA Help Desk, quarantine na sila kag i-swab. Pagwa sa ilang swab, emphasize ko, libre na siya, courtesy of OWA. Example, upon arrival nila, nag-negative sila, hindi pa na sila kapuli. Kaya iuso nila ang 14 days na quarantine. Kaya mandatory na siya kung naghalin ka sa top 20 countries identified by World Health Organization or Department of Health. No? After 14 days, puli ka, i-schedule ka naman sweeper flight ni OWA, libre man na sa gihapon, tungod OWA member ka, pag-abot sa Bacolod, 7 days ka na lang home quarantine. Okay. Home quarantine. Why ka na swab days? Why ka na facility quarantine? Home quarantine, 7 days. But because of this restriction, ako ga-expect ko, Councilor, na medyo maghina-hina pag ini ang numero sang magapauli nga OFWD? Actually, tungod na naka-delay man ng ilang puli, tungod din na quarantine, tapos 14 days mo. Nakita ko sakto na ibo, Action Art, may mga countries nga wayan na ikapagwa So sa itong mga trains. Pero just in case mo lang may mga nagapuli, amo na sa ako niya nag-prevail sa buong nga protocol dito sa Pilipinas. No? So, ang bulubudlay sa Ilisay lang, so OFW, once na nagalin na sa Manila to and completely nakakuha sila, nakasecure sa mga requirements, amo na lang ng 7 days nga home quarantine ang itapuso nila. Yes, pero Action Arts, emphasize ko kung wala ka naman yung nabilong sa 20 countries, hindi ka tiya pag-quarantine 14 days sa Manila. Okay. Kasi kung wala ka nabilong sa 20 countries, ma-apply ang old nga protocol. Which pag-abot mo, iswab ka, pag-quarantine, pagdagwa sa resulta mo for after 2 days. For example, pag-abot mo sa Bacolod, home quarantine ka, kagi-complete mo ang 14 days. So, naka 2 days ka na sa Manila, may 12 days ka pa dito sa Bacolod ginabilin. Now, because of these changes, kag sa inyo monitoring, since nga sige mangyapon ang arrival, Councilor, lately or sining 2021, sige magyapon ang sugat sa imo committee sa mga nagalabot ng OFW sa airport? Yes, Action Art, ginalang meron naman, bali almost every night, pero naganubo ang number sa mga nag-aabot. I-expect kami nga by tomorrow, ano ba, 17, 17. By tomorrow, madagsa naman siya. Kaya na-complete nilang 14 days mo. Nag-abot sa Manila, bisa po January 1 or 2 or 3. So may 14 days pa sila. So expect kami by tomorrow, may naabot sila. Pero sa question mo kung inabot yapon, every day nag-abot yapon. Mga pila ang range mong Councilor? Kung basihan ang January 1 to Subong, average of 10 to 15 lang kita. Jutay na lang. But out of this 10 to 15 range ko na mo nga nagapauli kadadlaw, so para mag-home quarantine daw ay paginman niya sang indikasyon nga may ara sa nagbatyag sa sintoma kagin swab nga nag-positive, sir, no? Wala agad. Yeah. Very good. Isa ka butang na-appreciate ko sa mga OFW natin dito sa Bacolod, Action Art. Obedient sila katama. Internet na sila. Obedient sila. Kag-observe. Kablok Action Art, may interest pa nila yung magwaliwat mo. That's why more than our protocol, mas naghalong ini sila tungod may mga planta nila yung magwaliwat. So, kaya mismo gahalong sila kagalingan. So, why kita issue so far nga nag-ubtas kita or nagpag-save sila, naglagaw sila nga wala tapos, so wala kita issue. So, may mga OFW man guro for the safety of their family. Ngayon, instead nga magrikta puli, may ara man siya nagkatabo nga nagambal sila sa hotel lang kami anay, sir, kaya dito lang kami makwarantin?
Mayara kita tungkol may plan B kita mo, example si OFW mismo diskampiado sabi. So gusto niya hindi siya mapulit sa Panimalaya na na mga hotel sa anay. Mayara pero gamay lang kita di ba gabuli di tungod negative naman sa Manila pa lang mo. Hindi naman sa aeroplano kung OFW ka hindi ka negative mo. So mayara pero gamay lang gid percent. Aha. So at least klaro ina sa may mata diri pamilya sa mga OFW kay at the end of the day, although nga tikabi nag-unsi ang record naton sa nagpositive sa COVID, tanan kita kinahanglanon man nga magpreparar nga mag-cooperar sa tanan ginapatuman nga mga protocol para nga at the end of the day tanan kita magkabenepisyo sini kung why nagid cases ang COVID sa ulihi, Councilor. Exactly. Ang ato naging laos dari SNR yan dito yung masudlan di COVID mo kabalo ka kung madula ng cases ng COVID eventually madula lagi man sa mo kasi why sa pasahan mo ang madula balak kung gahalong kita kasi si COVID why na pasahan ang last nga may COVID after 14 days sa patay why na. So ang pinaka-essential dito sa buong pinaka-importante gid is that kada isa sa aton maningwa gid nga hindi ma-expose nga maghalong sa aton yung mga health. Yes sir. So anyway from nagligad nga tuig ito nga nag-umpisa until today, amot bilang rough estimate mo sa nagapuli ng OFW kung may datos ka, Councilor? 2 days ago, meron kita 6,100 yung mga OFW since April 28 last year. 60% of that, mga domestic helper. 40% of that, amon yung mga seafarer, amon sa mga lolo brother sa mga cruise ship, mga engineer be. So, mga 6,200 plus na ka mga OFW, 100 plus na ka mga OFW as of Monday this week. Okay. So anyway, good luck sa imo. Keep up the good work. Please keep us posted. No? Kung may mga changes o kung may mga bago dira nga pwede na ito mapaalinton sa may mata mismo sa mga OFW, kindly inform us sa Councilor. Salamat sa time mo. Anytime, Aksyonar. Basta ikaw. May gabi. Salamat. Action Firing Line. Ayos, damo na gali mga OFW. Damo naman gani mga OFW nga hindi ko nakabalik na Nagbalik na sa trabahoan nila after nga ang iba nagpauli during the peak nga 40 itong cases di sa aton. Matapos nga naka-adjust na paway na bumalik na ganing iban sa trabaho nila no? Dito sa abroad. Action Firing Line. Amo nang gabuhi isang OFW mo. No? Ang OFW, ibisan gani mga seafarers, bisan risgo pa kung isang nagabatyag man kulba ni sila, ikaw mo nga luyag man balik sa trabaho, kabalo ka, nagapaningwa man nga magsupot pagidugang, amo nang iban nga nagarisgo, nagabalik gid sa ila mga destinasyon o kung ginatrabahoan. Action Firing Line. Mayang gabi kay Benji Bernaldez, sininga grabe man ang ulan sa Binalbagan, sa Binalbagan, kuno priti man ang ulan, si sister-in-law, Ami Labuson Tayhupon mayang gabi, Jose Mungkal Torilla, sir. Thank you for listening dira sa Binalbagan. Salamat kid. Ang iban nga maminsahe karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ako si Dr. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Sa gihapon, nagamonitor kamo diri sa Aksyon Firing Line sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Firing Line. Oy, may importante lang diri nga paaksyon ginapaksyonan sila ni Erlinda Caniete. Now again, ginapaksyonan sila ni Erlinda Caniete Bingkang, nga taga Cadiz City kag Rogelio Caniete, sang lakarlutang ang ila utod nga si Teresita Caniete Banhao, nagtaliwan sang Enero 15. Ang nagapaksyon ang
iya bata Deding, no? Si Diding halin ini kay Aksyon Nixon tahom ginapaagi. Action firing line. Rikuta na yun sa mga mensaheng ginapadala si Teresa de Roque, Noel Amar, may gabi, Robert Roma, Mau Livera Villeta, siling watching from Silay and listening to radio. Kay dula-dula ang signal ka internet. Action firing line. Pedrito Barrientos, salamat gida. Ara, si Dennis Richard Tibor Roma, may kaduwa nga mensahe sa ginpadala. Ya kabay pangaway lang may madisgrasya sa baha. Keep safe lang sa mga taga-norte, tada nga mga abyan. Si Paul Spot the Third, Ron Umadhay. Aksyonar, good evening si Ron. Ni mangkot ko kung magpuli halin Manila, mapuli sa Victoria City, i-quarantine gid 14 days. I-check ta lang na kay Action Marlon kung doon nalipat ko sang iya sang province nga regulation. Kag kada LGU abi may kaugalingon silang may kaugalingon man sila yung regulations. Action firing line. Ayos si Carlo De Leon, salamat gid sa imo sining mensahe. Athea Kim Iriman sa Morsya siya ga monitor. Rolly Intisisto yan, nabasa ko na ni. Sir Bobby Munoz, may gabi man. Romel Haipe, thank you. Joan Mill, ara siya sa Victorias, Victorina Heights. Alam ko doon hindi mo pamasa ko. Victorina Heights, halong-halong man siya. Lily King, hi kuno, hi man eh. Tamingo Ethel, salamat gid sa pag-monitor. Action firing line. Alas 8:31 na, kaduan ko si Action Marlon Hinovia. Karon lang dugay guro balikan ta si Action Stephen. Pero unaon ko si Action Marlon, si paring Sindoy Ransi nga monitor man. Thank you gid paring Sindoy no, and the rest sa mga ka-action tang nga monitor karon nga gabi. Now sa mga late tuners tabala nga nagasunod diri sa Action Radio, ang update karon sa flash flood, pila ba lang ginbutang na kung may aragin man sa gindala sa mga evacuation center. Gagkon bala sige painulan to sa kanlaon sa San Carlos, i-check na karon na dugay-dugay kay Action Stephen. Kay ginunay ito anay katuan kinampuluyan sang pamilya sa asawa ni Action Brian, nagsululod to sa ila garahe o ang tubig hasta sa kristal o windshield sang salakyan, auto. Action firing line. Di mo gid masiguro ang panahon basta gani ara ka naga-star bala sa kilid sang sapa, suba ba o halong gid. Thank you gid no. Monitor man si Toto Christopher Anlapo. Thank you gid for listening no kag for supporting Action Radio Bacolod. Ara na si Action Marlon. I-check ta lang siya kay ang sa province, may mga kuan man mo, may mga update man kita, kapin pa partis Kapitulyo nga plano sa Iluhon bla, no? Ang location, kag sa politika daw may mga ginahabuyan payasang pila ka mga issues. In fact, may klaro si Gob kay may nagwa ang balita nga dumasaylo si ako sa grupo sang lain nga grupo abi makon mo nga may mga kontrobersya na guluwa nga daw mapapili man si former Congressman Albi Benitez. Daw muna sila nga inupdan na ni Gob sumingkwentruhan na sila sa election Burtino. Action firing line. Amuning budlay kung kaisa kay di magamuni gani nga tiyempo maglapit na politika, galing sa politika, bala, hindi ka kapili kung sinong kontrahon mo. Tandaan tagin na, sa politika pwede ka makapili sa updon mo, pero ang magkontra sa imo, budlay, no? Hindi mo mantisipar because bisan sino man lang, pwede man niya kapapili mo, hindi man niya pwede yung ikaw yung mag-dominar, abi, o kung ikaw yung magdesisyon, kung sino ang pwede lang maging kwentro si imos politika. Tandaan tagin na nga sa politika, pwede ang tanan makapapili. Tiyan mo nang bantayan ta kay bisan gani magulutod ga
kamo gani bangod sa politika, no? Politika na yan mo. May ara gani nga hindi malikawan bisan mayong relasyon sang way pa sila nagintranay politika pitik sintas nga mag lainay buot kag magkuanay ho enkwentrohanay guba ang mga relasyon nila nga sa pila ka tuig ginpundar. Action Pero kung nagtawon mo isa man lang ang ila sining tinutuyo public service malangutan ni pero kung kuhaan mo ni guro sa honoraryo mo konsildo kag mga batunon nilang kayuhan na ambot kung may mapapili pa yan nga mangin isa ka politiko no pariblas ang una nga tiway sweldo o mga lagad kada pero tiway ka batunon nga kayuhan subong guro imuon mo na ambot kung may mapapili galing damo man siya sa mga benepisyo damo no nga kuha pala sa tutuod lang. Action Firing Line. Pila ba lang nabing sweldo man? Dari kita na yun sa report gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital Reports. Opod nagkita sa report ni Action Marlon Hinobia atong nagapamangkot parte ko na nung mga guidelines subong base may diya man si Action Marlon lately kating bakulod niya may bagong travel guideline galing kay do sa ilis ay malang may signifikante si Bandaway ginman. Action Marlon Sunod ang sa guidelines na so far sa pag-check naton ang siyudad sa La Carlota palang nakapagwa sang kining bagong order pagi sila sining mayor no ang ginbatian nila sunod is ang bagong variant sang COVID-19 para na sa mga returning OFWs kag returning overseas Filipinos isa una present ka sang negative result action art sugtan ka dayon nga mag home quarantine subong ya effective kapon January 15 okay bisan may negative result ka ROF ka ba OFWs kag na returning dara sa La Carlota obligado gid ka nga magpa-quarantine 7 days. Most likely depende galing sa LGU ni kung province-wide na sa regulation. Hindi LTO lang ni La Carlota lang. La Carlota lang. Okay, La Carlota pa lang so far nakapagawa sa ring bago nga order. Okay. Right after sa naggagawa inang bago nga variant nga nagtapik sa isa ka taga Sudad San Quezon. Okay. So, obligado gid nga magpa-quarantine. Isan pa nga may arat na sang i-present nga negative result swab test. Obligado gid nga magpa-quarantine sa city quarantine facility. Okay. Ang ROF kag OFW. So, hindi kaya pwede na makarekta sa balay mo? Why na sang direkta sa balay nga home quarantine. Sa city gid ka. Pila ganing liwat kadlaw to yang sa La Carlota? Isa ka semana, bali 7 kadlaw na siya. 7 kadlaw. No kay tindra mong mabatyagan to daw sintomas sina mo. Action art. Ang ibang check ko so far pa sila sang bagong order. Okay. Pa sang bagong amando ang pagwa ang ila sa local chief executive. Aha. Ang balita sa Kapitolyo, wala gid man siguro action art magkakuha nakapugong sa sining plano nga pagsaylo sa Provincial Capitol Building sa Siyudad Santa Lisay. Although nga kadamo sang makulod doon, ang nagapabot siya naman nagsundoan sang ilas na nga sentimiento o kung opinion. No? Mayara sa nagasiling nagapamangkot nga ano gid ang isyo kung saylo na ang Capitol. No? Kag may gapamangkot man, may isyo bala kung saylohon man ang capital city sang Negros Occidental from Bacolod to Talisay. Pero ang pag-start sang construction subong na action art na tuig first quarter gani ko sang subong 2021. Okay. Ay why na rin sa problema lasta dura ni tanan action art may construction company na ni nga nagahulat lang sang signal kung sano ang construction kaya amo ni ko tani action art ang Provincial Administration Center nga building bla kundi ang loan bidder
construction company nga Dynamics Builders. Okay. Amo ni Action Art ang nagdaog kag nagakulat na sila sa signal. Kung saan maka-start sa construction. Lapit ni 1 billion pesos. So, ang balor sa proyekto. So ang matabo next Tuesday na may regular session asan ko di ang panalawigan. So laban-laban talaga yun na okay. Laban-laban talaga yun na kag ipatawag ang public hearing unang imbitahan grupo sa mga negosyante, yung business sector Action Art. Okay. Plus, lakip man sa agenda ang damlaglang resolution kagin pasar sa Association of Chief Executives. Ba magamuni kang magsaylo na to, kung ikaw gyapon sa Capitol Beat, dapat gali temprano paguro ma-meeting kita sa news kang para temprano ka pa kalakat-lakat kadto to. Layo pag sulat, damo pa sang sapatos kag kanila sa mga upod. Antes matapos ni. Antes matapos. Bagay. Kaya puluban sa sulat, mga 3 ka tuig mo, mahuman. Wow. Construction. Subong 2021 ta. Din gani na pitch talisa yung na-propose? Sa sila'y airport access road la. Pagkatapos sila'y airport, sakop na sa sang barangay Efehenio Lizares. Sudat sang Talisay. Okay. Mga 5 hektaryas na, 25 hectares na siya. Lapad, no? Oo. 25 hectares. Hindi man na malikop din sang provincial capital building ang 25 hectares. Ay malapad-lapad marakudako na. Ang isa na nga ekspektaron taya matubo-tubo na ang mga business establishment, may mga magapatindog na kay karon din na makalaon ang mga naga-opisina dakon loyag mo magkaon magwa ka. Kaya mo nang isa sang ginapaabot na kag saylo pagid ang capital city sa Talisay City. Damo gid sunod nga mga negosyante. Okay. Piho nga magatukod kanila sila negosyo plus drama na Action Art pamtang ang employees village bla. Employees village bugsilingon bayaran daw sang pwede nga tiniran ang mga empleyado sa Kapitolyo labi na ang mga nagapauli sa palayo-layo nga lugar. Ti ano matabo ya sa kumadayon na ni abi ano matabo na sa Capitol Building taya ka abi bayan na lang? Hindi mo na sa commercial. Ako balaligyan. Oo. Commercial purposes sige ya. Hindi Action Art pwede nga sila nga ma-demolish mo. So mga na makita mo na gina-renovate na, ginapintahan, ginapapagpo. Plus ang provincial capital Lagon, mabudlay man Action Art nga paano mo na, gubon mo na kay part sa sang historic. No? Historical landmark na nangadaan eh. Landmark. Oo. Kasi kung magsunggod la ang Carabao. Kag unga bla. Ngay. Mag-unga ha. Din ang laki nga Carabao daos duhaw. Hindi mabalaan, kundi ang laki din ang bayi. Way mo gintilawan nga hikapon? Ang mabalaan mo lang sa art ang naga-uyat sang kalat sang Carabao. Amo na ya. Isa na daw bayi mo isa ang laki. Si Action Nixon ka balogan ni maglantaw sa Carabao bisan layo kon bala bayi kag laki. Oo, tanda na siya. Tanda na siya. Alayo pa lang yung makita niya bayi na bisan hindi na pagbalapitan paktan niya. Ikog lang lantaw ya. Ang taplik-taplik sa ikog bla. Amo na sir. Lawig-lawig pa ng galibot ang balon kung mag-start naman sila within this year, year 2021, mga year 2024 pang matapos. Oo. Ama mo na, sir, kay habang ni Gob, 3 ka tuig ang sabi ko sang pag-construct yan. Grabe, kung no? maglain pa tiyempo, galon-ulan, mumulan maka-paatrasar ang construction sa mga buildings sa Pilipinas. Siling ni Kas Christopher Anlap, siya mag-unga na Kas, ti wala na, ihaw na na. Oo. Te, sige be?
Ari si Governor Bong Lacson Mayangot Sali. Of course, we have to forward this to the Sangguniang Palawigan because they will have to give us the green light. The Sangguniang Palawigan will then call for a public hearing. No? Then they can invite especially the business sector. So that will be the next. And if that goes, then we will notify the contractor that we are moving. We are asking them to build the building in Talis. Kasi na-delay na niya. No? It has been delayed for other reasons. So we hope na it can start this year. It may take mga 3 years to finish. Close to 1 billion. I think if we change it pa, it will take a while. We'll use the same design. Amo na sunod ang palayag ni Governor Bong Lacson. So balantan by Tuesday sa session sang SP kung maumpisahan nila talakay kung saan ugid umpisahan ang pag-construct dito sa Talisay City. Aha. Amo na yung report gikan. Pero Action Marlon, may nagawa pa yung balita nga daw matandem sila ni maupdanay na sila sa isa ka partido ni Vice Gov Jeff, no? Grabe, damo gid ya kabalo maghimo kuano? Kontrobersiya, no? Nakasiling na nakahambal na nagsunod si Governor Lacson. Kag si Ferrer nakahambal na nagsunod nga next election ang tandem nila ni Governor Lacson amo gyapon niya. Matandem sila gyapon. Matandem sila. Bali, hindi na sila mag-contranize partido lokal. Away kay ang unification nagsunod ang merging ara gyapon. Sige, very good. Kung may ara sa ibang na tao, mag-enkwentro sila, kina-welcome niya mala. Kung may iban nila mag-enkwentro, sila gina maupdanay. Updanay sila, tandem sila gyapon. Sige. Oo. So, amo na sunod ang update gikan sa Kapitolyo Provincial, ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action na Malag Hilaboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Action Marlon Hinovia, mga balita gikan sa Provincial Capital. May gabi kay Nilda C. Guanse nga monitor man. Action Nens palihog ko si mabasi mabalikan ta si Action Steph antes ko mag paalam temporaryo karon na gabi kay gusto tay baluon basi naka-proceed na to siya sa evacuation center. Hopefully nga nagtahaw na tong ulan sa San Carlos. Kabay patani nga safe ng mga taga San Carlos da samtang nagadalom ang kagabihon ta. Action Firing Line. Okay, kabudlay nga bawo natabuan abing nga naga mayon ng tulog ka tao umpisa alas 12. Kapin pagid kon mag-umpisa na alas 12 hasta alas 3 ang kagahon amo nang delikado nga magtuwa ang baha mo. Amo ginagana ng namit itulog ti karon di mo mabatyagan halimbawa kon may gulpiada nga pagtaas ng tubig kundi tapos ka. Action Firing Line. Ti San Carlos City, si Mayor Kaina, Rene Gustilo na tawgan man naton, ti ato na ginrekolya, ginpatawagin na gani, mga drivers, mga rescue operatives, para lang nga maka-proceed, para lamang nga maka-bulig, no? Ti pilak-bilogid ang mga individual, kung may aragin man ang ginapahamtang this time, sa area sang eskwelahan, covered court nga mo tong target ni Mayor nga butangan kumayara gid man sang mga evacuees. Way ginapaabot sa San Carlos City makon mo ni way pagani bagyo mo ning kakalanabo da, no? Sa San Carlos City kay na naglusong si Action Stephen to tagadughan ni na. May ara porsyon nga tagadughan. Action Firing Line. Ay, hindi maintindihan subong. Amo na siya nga kung ang natural calamity, amo na magigo sa aton, katulad sa bagyo, dapat preparahan tagid, no? Sige, basi kung nag-transfer siguro sa lain nga location nga daw pigaw gawa ang kwan, no? Ang signal, no? Kay Chares Bin, siling halin alin sila Manila bala ina o ikaw mabayad. Ano naman? Libre bala ina o ikaw
Di ko intindi anong libreng ginapamangkot mo, ma'am. Rosalinda Takbu, ano siya ng apelido ya? Takbubulan? O ano na siya man? Tisuro? Yeah, good evening po. Salamat kita. Edgar Tanaya. No, thank you man. Araman ka monitor, si Manjo Arnijo. Kay Marieta Montuya. Thank you man. Kung sa bagay, okay man ang Provincial Capitol, mapaingin na sa Metro Bacolod. No? Kay Bro Art Mixdon. Bro Art, thank you. Sa pag-monitor. Veronica Santillan Manukan, thank you man sa pag-tutok. Rosalinda, nabasa ko na kayo na. Sige, araman si Ma'am Trieso o Trixie Ibosio. Noel Amar. Sinya pariko si Bowie Jolingo ginatamayon niya kag si Ivan Amar. Thank you for listening. Ang iban tikon di ko malabutan pasensya gid ya. Karon na lang sa Sunay Patrol di ko malabutan na. Alas 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros.
Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita pagdayon niya na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Ayos galing kay Chimpo ko ipit na gido. May gabi lang kay Sir Argel Ancheta, Libby Ikipado, Engineer Noel Olia, monitor man. Thank you gida sa pagmonitor kay Ryan Gonzaga Makaya. Sa inablos ko may gabi manda. May lang nga tutok, no, pag monitor karon nga gabing iban yung mensahe ayoon ko lang karon na lang dugay para nga maliguhan ta ang iban pagid naton nga mga kwandiyo nga ang mga ginpadala nyo mensahe sa Facebook karon na lang ni Guro. No, by the way, ang update karon with Action Stephen Presquito sa Action Night Patrol program na lang para nga makakuha man ta update to kung may ara gid man sanggin butang sa kuano sa evacuation center kay actually ang advisory sang PDR rin mo kag ginpadala nila nga report na matamat naman nga nag-subside no? Pero ti may mga area gid kay ina nga nagdalom gulpyada ang tubig baha. Action Firing Line. Kung ginapabot ang recommendation na diri sang OCD kung anong himuon ni kay tining nga mga pagbaha nagluntad sa tiempong wala sang bagyo mo. Much more kung may bagyo pagigkaroon nga maglawig pila ka oras ang pagbubo sang ulan. Hindi nga mas worse ba ang na-experiensyahan sa mga LGUs nga kaduhagid iguon sang pagbaha. Action Firing Line. Naamo nang gusto ta may baluan dira kung anong ginang komprehensibo nga tikang himuon diri. Inang dredging operation sa tutud lang temporaryo lang na siya. No kay ining mga kuwaon mo pagpadalumon mo ang suba halimbawa isa uli akong magyan isa lang nakabaha tampukan naman na liwat. Madalom naman na liwat. Kung sige man to irod ang mga duta nga nagaling sa bukid to. Dapat atong ginambal nagligad sa board member nga Committee on Environment kasi lang ti i-review ta kapin pagid ini mga quarry operation mo nang pinaka the best guro. Kagabot ano di ang dinar dugay posipo sa sila way magani kita nabatian nga statement coming from them. Action Firing Line. Kag ini leksyon na stanan. Nga ang himo sang urban planning dapat prioridad sang tagsa ka LGU. Hindi kita luyag nga why ka mo plano da no ang mga subdivision nagatinubo-tubo sa mga banwa kag syudad. Pero kung hindi nyo pagplanuhan sa gusto da ay sos. Sa uli bisan subdivision nyo da why sa maistar kay why gin masyado na plastar kag delikado sa baha. Action Firing Line. Nayo nga tawgon ka kagamalon nga sa subdivision kag istar pero ti kon mag-ulan iya karon galutaw ka kun di budlay. Action Firing Line. Na
Ngayon na malang may mga ginapatukod ng mga building, may mga gina-develop, pero kung ang mga waterways da ginapangutod, ginapang padiran, tiya inaya sigurado sa uligid, problema sa baha ang imo pabutan. Action Firing Line. Way na tagaling chimpo diri sa aton sining nga pagpangalagad sa ngalan sa inyo regular anchorman sa sining palatuntunan aksyon na Firing Line sa aksyon Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod,